Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:03. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:04. Magaga syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Sa malabutan sa aton nga pagpangalagad, welcome na Aksyon Balita Sunday Edition. Upod sa inyo sini, mga ka-aksyon. Aksyon Eden Aboso. Ini naman si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga Pangulong dinalan, balita lokal, panday, patay matapos ginlabo sa kaginluthang pa sa magtiyo sa syudad sang Cadiz. Gobyerno Probinsyal sang Negros Oriental nagtukod sang Hospital Incident Command System. Sa balita national, DOST nagpagwa sang pagsulundan agod maprotektahan ang mga turista batok iya sa coronavirus. Senator Pimentel ginrekomendar ang pagban sa mga bisita halin sa tanan nga lugar gikan sa China. Sa balita international, World Health Organization nagpalayag na dapat magpreparar sa local outbreak sang nCoV. Sa balita sports, NBA's All-Star maghahampang nga may tatak Kobe kag Gianna Bryant ang ila uniformes sining tuig. Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton pagbalik mga ka-aksyon, mga detalye na sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7. Sa mga detalye na sa balita lokal, patay ang isa ka panday matapos giluthang kag ginlabo sa magtiyo sa barangay Daga, syudad sang Cadiz. Sang kagabi gid lamang Pebrero 1, ginkilalang biktima nga si Darius Juanito.
39 anyos, residente sa Hacienda, Israel, Barangay Daga, Syudad Mansang, Canisa. Ang mga suspitsado naman amo Sanday Freddy Tributante kag Julius Tributante, tanan residente sa nasambit man nga lugar. Sa inisyal nga investigasyon, parehas nga impluwensyado nga o kon sa makahulubog gilimnon si Juanito kag si Freddy rason nga naglalisay ini. Dugang pa una nga ginlabo ni Freddy si Juanito gamit ang sparing, samtang wasay naman ang gingamit ni Juanito sa paglabo sa dughan ni Freddy. Sang nakita naman ni Julio sang ginwasay ni Juanito ang iya sinitiyo. Gilayon nga ginluthang ni Juanito ang igo sa dughan gamit ang kalibre 38 nga armas luthang nga mong gintutaan sang kamatayon sang biktima. Sa karon padayon pa ginabulong sa ospital si Freddy, samtang priso naman sa custodial facility sa Cadiz PNP si Julius matapos madakpan sang kapulisan. Patay naman ang driver sa isa ka tricycle matapos madalasa sa isa ka truck sa Taytay sang Purok Paghirupay, Barangay Tapi, Syudad sang Kabankalan. Ang napatay ang ginkilala kay Jesus Jason Castaño, 29 anyos, ang sitio Kanmanog, Barangay Kamansi sa Amuman nga syudad. Suno kay Kabankalan City PNP Traffic Investigator and Case Police Staff Sergeant John Ray Escorzuela, lunsay gikan sa magkatuway nga direksyon ang duha ka mga salakyan sang nagluntad ang amo nga aksidente. Nagapadulhog sa Taytay ang tricycle apang nag-agaw sa linya sang truck, rason sang pagbungguanay. Wasak ang uluhan sang bahin sang tricycle, samtang nakaagom naman sang madamo og kapilasan si Castaño. Giningagaw padala sa ospital si Castaño apang ginbawian gilayon sang kabuhi. Priso karon sa Kabankalan City PNP ang driver sang truck nga si Ronald Tahu, 38 anyos, sang Purok Santan, Barangay Kanlamay, Banwa sang Ilog. Ginaulat naman sang kapulisan ang desisyon sang pamilya kung ining magapasaka sang kaso. Aksyon Balita Morning Edition. Sa ibang nga balita lokal, nagtukod ang gobyerno probinsyal sang Negros Oriental sang Hospital Incident Command System on 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpalayag ni Negros Oriental Provincial Information Officer Bimbo Miraflor. Ini ang ginbase sa Executive Order No. 4 Series of 2020 nga gin-issue ni Governor Roel Digamo. Gindesignar bilang pamuno ang Integrated Provincial Health Officer nga si Dr. Lilan Bustamante Estacion. Sunod kay Miraflor, ini ang gintukod agod maaktuhan ang tanan nga mga problema kag epekto sang virus kag makapagig-ango sa iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. Una diri ginpaidalom na sa 14 días nga home quarantine ang mga empleyado sang hotel sa syudad sang Dumaguete kag Beach Resort didto sa Dawid, Negros Oriental nga posible nakakontak sa Chinese national nga may kumpirmado nga novel coronavirus. Sa karon sunod kay Miraflor, padayon pa ang evaluate sang team halin sa Department of Health sa kondisyon sa siniya nga persona. Samtang natala na naman nga pagabasahon subong adlaw sa misa sang tanan nga mga kaparian sa idalom sang Diocese sa Bacolod, ang mensahe sang obispo angot sa desisyon sa mga lideres sa simbahan nga nagapatuman sa nagakaigo nga preventive measures batok sa novel coronavirus. Sunod kay Social Action Center Consac Director Reverend Father Chris Gonzales, ginapaboran sang simbahan ang panugyan sang mga otoridad sa gobyerno nga likawan lang anay sa mga sumilimba ang handshaking o kon pagpangamusta kag pagbeso-beso sa sulod sang simbahan nga mahimo tunaan sang paglapta sang virus. Dugang pa ni Gonzales, ini nga inisyatibo sang simbahan ang isa kalihok bilang bulig sa preventive measures nga ginapatuman sang gobyerno batok sa mga balatian. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang ginklaro naman ng Executive Assistant kag CDR RMO Cluster Head Jomari Vargas nga hindi tanan nga Bacolod nun ang libre nga tagan sang face mask kag gin-order sang iya talatapan gikan sa pungsod Singapore bilang kabahin sang preventive measures nga ginahimo sang syudad sa Bacolod batok ya sa ginakabalakan nga novel coronavirus. Sunod kay Vargas sa tanana pa nga magapatigayon sang meeting sa palabuton nga Lunes ang miyembro sang pagtukod sang task force agod determinar kung ano ang mga sektor ang dapat unahon kapag hatagan sining libre nga face mask. Dugang pa ni Vargas, ginatinguan man sang iya sinitratapan nga mahatagan prioridad ang mga personnel nga naga-duty sa iya tratapan nga amo ang nagaserbi bilang first responder sa tiyon nga mayaragid man sang kaso nga magtuhaw sa syudad sang Bacolod.
Nag-request naman sang cross-matching sa crime laboratory si Police Lieutenant Juanito Pastrana, hepe ng Police Station 9, sa mga basiyo sa mas luthang nga ilan na recover sa pagpatay kay Virgilio Lopez Jr. Luyag ni Pastrana nga i-cross-match ang basiyo nga ilan nakuha kay Lopez sa mga basiyo nga una na recover sa pagpatay kay Untal Sakar, Kagawad Romeo Canlas, Richard Tutop kag Johnny Liso. Sunod kay Pastrana, lunsay kalibre 45 ang gingamit sa pagpatay sa mga biktima. Sa pihak nga may person of interest si Pastrana sa pagpatay kay Lopez, hindi malayo ang posibilidad nga base isa lang ka grupo ang naghimo sang krimen gamit ang kalibre 45. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa pagpatay kay Lopez nga biktima sang summary execution. Sunod kay Pastrana, nagapabili ng anggulo nga droga sa kamatayan ni Lopez nga tumandok sang barangay Ginhalaran, syudad sang Silay. Aksyon Balita Morning Edition. Sa dugang pangabalita lokal, wala ginpirmahan ni Virgilio Lopez Sr. Ang pangabay sang Police Station No. 9 ipedalom sa autopsy ang bangkay ni Virgilio Lopez Jr. Sunod kay Police Lieutenant Juanito Pastrana, hepe sang Police Station 9, ginarespeto nila ang desisyon sang pamilya Lopez. Sunod kay Pastrana, importante kung tani ang autopsy result bilang ebidensya na kinanglanon sa pagpasaka sang kaso sa korte. Ora din may person of interest na ginalantaw ang kapulisan sa pagpatay kay Lopez sa Huwebes ang gabi din sa Puan ang iyabangkay sa Purok Cruz sa Barangay Kabug, syudad sa Bacolod. Plano ni Pastrana nga kantuan niya personal sa syudad sang Silay ang pamilya Lopez agod konbensyon nga ipadayon nila investigasyon sa nasambit iyang nga kaso. Sunod kay Pastrana, masako ang pamilya Lopez sa paghikot sa bangkay sang biktima agod mapalubong ini sa gilayon. Sa katapusan nga balita lokal, kapin 50,000 pesos naman ang balor sang kalitan sa pagkasunog sa isa kapuluyan sa Zone 2 Barangay Tabaw Proper, Banwas ang Valladolid, Negros Occidental kagabi. Sa interview sa Aksyon na radyo, ginpahayag ni Fire Officer 1 Lloyd Castro sa Valladolid Bureau of Fire Protection, nag-umpisang kalayo las 6:30 sang gabi sa ikaduha nga panalgan sang puluyan nga ginapanag-iyahan ni Lito Daguhoy. Dugang pa ni Castro, 80% sang puluyan ang gintupok sang kalayo nga naghalin sa nagakataktak nga bagas sang welding. Sunod kay Castro nga sang temprano pa, may naga-welding sa ibabaw sang puluyan bangon ini ang ginapaidalom sa renovation. Wala man sang persona nga nasamaran sa amo nga sunog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Pagbalik naton mga detalye naman Balita National pagkatapos gidamang sini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 18. Sa balitalya na balita nasyonal, ginpagwa sa Department of Tourism o DOT kahapon ang mga pagsulundan agod maprotektahan ang mga bisita sa tourism establishments patok sa novel coronavirus acute respiratory disease na ginaghalin sa syudad sang Wuhan, probinsya sang Hubei, China. Ginmando sa ahensya sa tourism enterprises pareho ang accommodation establishments na magpatigayon sang protective measures agod malikawan makurihiran o kon madula ang peligro sa mga lugar sa din delikado ang mga turista sa ginatawag infection. Pangabay sang DOT nga sundon ang mga dapat himuon sa pag-akomodar sa mga bisita nga ginadudahan nakaangkon sang simptoma sang novel coronavirus. Ginmando man sang DOT pasangkaron ang ginatawag sanitation standards sa tanan nga mga tourism establishments kaangay sang housekeeping, pagkaon kag sumungman beverage. Ginrekomenda naman ni Senator Aquilino Coco Pimentel ang pagban sa mga bisita halin sa tanan nga mga lugar sa China imbes sa mga lugar lamang nga may kaso sang 2019 novel coronavirus. Sunod sa senador, may mga taga-Wuhan nga pwede magsaylo sa iban nga syudad sang China, ilabi na kung makalusot sa lockdown. Panawagan ni Pimentel sa publiko nga hindi na pagpalalaon ang sitwasyon. Nagapati si Pimentel nga may mga residente sa gihapon nga nakalusot bisan pa nga ginpaidalom sa lockdown ang Hubei province. Una nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagban sa mga bisita halin sa probinsya sang Hubei kag iban pa nga mga lugar nga apektado sang virus. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang ginkanselar sang Cebu Pacific ang tanan nga biyahe sa tunga sang China kag Pilipinas. Sa abiso sang airline company, kansilado ang mga biyahe padulong pabalik sa Beijing, Shanghai, Xiamen, Guangzhou kag Shenzhen umpisa Pebrero 2 to Marso 29 karon nga tuig. Tuyo sini malikawan nga maglapta ang 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Samtang buhinan man ang biyahe sa tunga sa Pilipinas, Hong Kong kag Macau. May opsyon naman ang mga apektado nga pasahero nga mag-revoke, refund o kon ibutang ang balor sa ila ticket sa travel fund. Nagapangayon man sa pasensya ang airline company sa nagpasalamat sa mga paghangop sa ila sini nga mga pasahero. Duha naman ka military sites sa Luzon ang inalantaw sa karon nga himuon nga quarantine areas para sa mga Pilipino nga iga-evacuate gikan sa Wuhan, China nga mong sentro sang novel coronavirus. Sunod kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, ginatanaw sa karon sa Department of Health ang naval station sa Caballo Island kag Fort Magsaysay Drug Rehabilitation Center sa Nueva Ecija bilang posible nga quarantine area para sa mga pauli nga OFWs gikan sa Wuhan. Naibaloan nga ang Caballo Island ay isa ka naval detachment nga makita sa entrance sang Manila Bay. Sa tuntoy 2014, ginhimo man ini nga quarantine area sa mga Filipino peacekeepers gikan sa Ebola-ravaged Liberia. Samtang ang Fort Magsaysay nga mong pinakadako nga military reservation sa Pilipinas ang mayara sang Mega Drug Rehabilitation Facility. Palayag ni Lorenzana kabahin sang plano sang gobyerno nga i-evacuate ang mga Pinoy sa Wuhan, paagi naman sa chartered plane. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang tatlo ka mga soldado patay matapos nagresulta sa tiruhay ang lalisay sang 9th Field Artillery Battalion Headquarters sa Paticol, Sulu, Biyernes ang gabi. Sa payag ni Philippine Army spokesman Lieutenant Colonel Ramon Zagala, ang mga imbolbado amo sa Day First Lieutenant kay isa ka Major lakip ng Korporal. Suno kay Zagala bago ang shootout ang First Lieutenant kag nagistorya kay Corporal matapos ginsakit sining isa ka duty steward sa ila sining headquarters. Ini ang resulta man sa paglalisay sang tunga o kun sang duha. Kahayag pa ni Zagala tuyo kuntani sang Major nga magtambag sa away sang duha o galing ginluthang sang Corporal
ang lieutenant kag ang major. Gilay naman nga nagresponding iban nila nga makopdanan kag ginuthang ang korporal. Ang tatlo ka mga officers ang ginala sa Camp Bautista Station Hospital. Apang makalibad ang pila ka oras, kini sila ang nagkalamatay. Sa katapusan nga balita national, naglambot naman sa 153 milyones pesos nga balor sang kahalitan sa pila ka dalanon kag taytay bangod sa paglupok sang bulkan Taal. Base sa ginsumiter nga sulat ni DPWH Secretary Mark Villar, duha ka national bridge sa Batangas ang nakitaan sang kahalitan bangod sa nabatyagan nga volcanic tremor. Sa report sang DPWH Batangas 1st District Engineering Office, may nakita man sila nga guba sa Kalbangan Bridge sa bahin sang Paliko Balayan, Batangas Road sa barangay Mataas nga Banwa, Lemery kag Lagili Bridge sa Lemery Taal Diversion Road sa barangay Lagili Taal. Bulubanta malambot sa masobra 4 milyones pesos ang kinahanglanon para sa duha ka guba nga taytay. Wala labot diri may anong pa ka guba nga taytay nga kinahanglan man sang dako nga pondo. Nagapabili naman nga sirado sa mga motorista ang Talisay Laurel Agoncillo Road bangod sa lockdown nga ginapatuman sang LGU sang Laurel kag Agoncillo. Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton pagbalik mga detalye na balita international kag sports. Pagkatapos gidamang sining. Pasang banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Morning Edition. Sa detalye na sa Balita International, ginpahayag naman sang World Health Organization nga dapat magpreparar sa local outbreaks ng 2019 novel coronavirus acute respiratory disease matapos maglambot sa 259 na ang mga nagkalamatay. Sunod sa WHO, dapat magpreparar sa domestic outbreak control ang mga opisyal kag iban nga ahensya ng gobyerno kung maglambot na sa ila pungsod ang kaso. Samtang ginlaslasa naman sang Beijing ang Washington sa ginpatuman nga travel ban. Sunod sa Chinese health authorities, naglambot na sa 11,791 ang kumpirmado nga kaso. Sa kabugusan nga kaso, 149 sa mga ini ang na-record sa gwa sang China. Ginanunsyo sang US Centers for Disease Control and Prevention ang pag-quarantine sa 195 ka mga pasahero nga nagbalik sa Estados Unidos halin sa disease epicenter sa Wuhan, China. Ini nga mga pasahero ang sakay sa March Air Reserve nga nakabase naman sa California. Aksyon Balita Morning Edition. Sa Balita Sports, magahampang ang NBA sa All-Star. Suwong tuig nga may tatak ni Kobe Bryant kag Gianna Bryant sa ila sining uniforme. Ini ang kabahin sa malawing serye sang tributes kay Bryan kag bata sini nga si Gianna nga napatay sa paghugpa sang ila ginasakyan nga helicopter sa Calabasas, California. Tinalikdan nga daw. Sa anunsyo sang NBA, ginpahayag sini nga ang kada humalampang sa team Giannis kag ang magasuksok sang uniforme nga may number 24 kag number 2 naman sa team ni LeBron. Si Kobe Bryant ang naghampang sa napulo ka season sa iya sining career pagi sa number 24 nga jersey, samtang ang bata sining nga si Gianna naman nagsuksok sa number 2 sa iya sining nga jersey. Sa All-Star Weekend, patigayunon ang Rising Stars game sa Pebrero 14 kag paggabi naman ang 3-point contest, slam dunk contest kag skills competition. Ang mga players sa makigbahid diri magasuksok sang patch nga may aras ang siyam ka mga stars bilang pagkomemorar sa siyam ka mga nagkalamatay sa amuya nga trahedya. Aksyon Balita Morning Edition.
Las 6:27, may buntag Aksyon Eden Aboso. Good morning, Aksyon Bry. Happy Sunday sa liwat. Happy Love Month, ano? Happy first Sunday gali sa First- February. Feb 2 subong. Oo. Kasimba na sa moda. Nagapamati di danay sa aton after pamati kuno nila Aksyon Bry masimba. Masimba sila. Parami na sila ho. Grabe na. Okay. Hanot, Canada. Good morning, Bean Monkite. May aga ang pangalan niya gili si Jonah Herrera watching from Qatar sa Connection Bry. Laila, Shout out. Hingagawon ko lang. May aga kay Leo Midel. Sir, good morning, Leo Nagtuhaw. Midel. Shout out ko no hambalid Jonah Herrera sa taga-syudad San La Carlota sa iya pamilya Bukros Daku may aga sa tanan. God bless always. Ernesto Paul Pareño, good morning muni-muni lang ko din masimba dahin 8:30. Blessed Sunday everyone. Captain Paul Parr from Gardenville, Alejandro Taray from Sipalay City, Ernesto Regacho, good morning Aksyon Radio kag sa Alacapa kag Hagimit. Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning everyone. God bless to all of you. Roderick Turingan, may aga. Alan Mirabolo, may aga sa Bacolod. Salamat gid sila pag-monitor, ano? Halong-halong sa mga utod nato mga kaksyon. Love, love, love. Love. Sa ring bulan sang Pebrero, kabisang Marso na. Hindi dugay gali sira klase naman, no? Gani. Ikaw, graduate ka na, no? This year, Action Bryan ng February, may February 29. Sa nagligad 28 lang. So, Hindi niya every year Action Bryan mo nga may 29. So, kung, advance happy birthday sa February 29. Si kung 30, ba 30 ka, abi? Pebrero 30, wala. 29 lang ang stagi dyan, no? Amo ni ko nung bulan sa mga kulang-kulang sa... Sunlog. Ay, belated happy birthday kay Action Miles, ha? Ay, oo. Dati February 1 bala siya. February. Pero hindi man niya sinto-sinto. Natumba lang galing sa motor. Sige, inyo nabatihan ang mga balita diri sa Aksyon Radio, Sunday Balita Aksyon Radio Bacolod. Action Bryan. Ano gid bala? Aksyon Balita Sunday Edition. Amo na yan, no? Upod sa inyo mga alagad. Aksyon Eden Aboso. May man akong isa na may... May ano lang gamay pala. Puro bugatan. Muhinan, sweldo, tani. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon